Nagatuo ka bala, Tomas, kay nakita mo ako, siling sang ginoo. Bulahan ang mga nagatuo, bisan wala sila makakita. sa, sa imo. Ang pagbasa sa Santus ng Ebanghelyo, suno kay San Juan. sang sirum na sa tunga adlaw nga muang nauna nga adlaw sang semana nagtipon sa isa ka ang mga gintutunan kag nagpanarangka sila kay nahadlok sila sa mga pangulo sa mga hudiyo. dayon si Jesus nagabot kag nagtindog sa tunga nila nagsiling siya paghidait sa inyo sa makasiling siya sini, ginpakita niya sa ila ang iya mga kamot kag ang iya kilid, dakuugid ang kalipay sa mga gintutunan, sa makita nila ang ginoo. Dayon sa si Jesus nagsiling liwat sa ila, paghidait sa inyo, subunga, ang amay nagpadala sa akon, akuman, nagapadala sa inyo. Ginsiling niya ini, kaginhuy pa niya sila, kaginsingganan. Batuna ninyo ang Espiritu Santo. Kung ginapatawad ninyo ang mga sala, sang bisan sino, ginapatawad sila. Kung wala ninyo ginapatawad sila, ti wala man sila, ginapatawad. Ang isa sa mga dose kagintutunan si Tomas, nga ang kapid, wala dito sa pag-abot ni Jesus. Gani ginsugiran siya sa iban nga mga gintutunan. Nakita namun ang ginoo. Si Tomas nagsiling sa ila. Kung hindi ko makita ang agi sa mga lansang sa iya mga kamot, kag magulo ko ang tudlo sa agi sa mga lansang, kag magulo ko ang akon kamot sa iyakilid, hindi ako magtuo. Sa makaligad ang isa kasimana, ang mga gintutunan nagtipon liwat sa sulod sa balay kag si Tomas kaupod na nila. Ang mga pertahan na trangkahan pero si Jesus nagabot, nagtindog sa tunga nila kay nagsiling paghidait sa inyo. Dayo nagsiling siya kay Tomas, idabot diri ang imutudlo kag awa ang ako mga kamot dayon idabot ang imo kamot kag igulo sa akon kilid Hindi ka na magpangduha-duha kundi magtuo si Tomas nagsabat sa iya ginuo ko kag Diyos ko si Jesus nang sa iya nagatuo ka bala kay nakakita ka sa akon bulahan ang mga nagatuo, bisan wala sila makakita. Madabo pa ng agamhanan ng mga buhat ang ginhimo ni Jesus sa tubangan sa iya mga gintutunan na wala masulat sa sininga libro. Ginsulat iniagod magtuo, kabunga si Jesus, amo ang Kristo. Ang anak sa Diyos, kagpaagi sa sininga pagtuo, may kabuhi kamo sa iyang alan. ang Ibangelius ang ginu'o. ka The beatification of John Paul II was significant to the big feast we celebrate today, the Feast of the Divine Mercy. Sang Jubilee Year 2000, na ibaluan natin nga ang aton anay Santo Papa, nga si St. John Paul II, nagdeklarar ngang ikaduhang nga Domingo, inaamu ang subong nga Domingo, mangin kapiestahan sang Divine Mercy. Santo ini sa private revelation nga ginhatag sang Dios kay Sister Faustina. Gani sa sininga adlaw nga ni Pope Saint John Paul II bilang dako nga piyesta sang Divine Mercy amuman ang tion nga siya gin beatify kag gintawag blessed sang simbahan sa bilog nga kalibutan sa tanan nga mga katuigan nakahibalo kita nga gin beatify si Saint John Paul II sang ikaduhaman nga domingo sang Paskwa. Divine Mercy sang Sunday sang Tuig 2011. Sang tagumatayon na si St. John Paul II. Amo ini ang katapusan nga iya ginsulat. Samtang nagahigda siya sa iya hiligdaan, nagsulat si St. John Paul II sinning mga tinaga as a gift to humanity which sometimes seems bewildered and overwhelmed by the power of evil selfishness and fear the reason lord offers his love that pardons reconciles and reopens hearts to love it is love that Converts hearts and gives peace. How much the world needs to understand and accept divine mercy. Lord, who revealed the Father's love by your death and resurrection, we believe in you and confidently repeat to you Jesus, I trust in you. Have mercy upon us and upon the whole world. Amen. ini amo ang katapusan nga ginsulat ni Saint John Paul II kag siya napatay. That is why this Sunday is Divine Mercy Sunday. And during that ceremony on April 30, 2000, ang Santo Papa nagtuman sang ginhingyo mismo sang aton Ginoong Kristo. So Paagi sa sining private revelation that the entire church reserved the second Sunday of the Easter season to honor and commemorate God's infinite mercy. Di natin makita sa aton mga balasahon ang ining kaluoy sang Diyos. First, Makita natun ini sa reaksyon sang aton ginoo sa iya pinili ng mga apostoles nga nagpanghiwala sa iya, kag nagbiya sa iya. Ang ginbalos sang aton ginoo sa ilang nga pagbiya sa iya, kag sang ilang nga pagpanghiwala sa iya, hindi kaakig. Kundi ang ginbalos sang aton ginoo sa ila, kaluoy wala sila ginbayaan sang aton ginoo. Sa pihak sang ila kahadlo atun aton ginoo, nagupod sa ila. Nagsulod ang aton ginoo sa pihak sang sirado nga mga pertahan. Kag sa pihak sang ila kahadlok, kag guilt feeling sang aton ginoo nagpakita sa ila. He did not give up on them. He brought them His peace. And he reaffirmed his confidence in them by reaffirming their mission. As the Father has sent me, so I send you. Ikaduha, makita man natin ini sa reaksyon sa aton ginoo sa mga tao na nagpalansang sa iya sa krus. Sa nga dugbukon sila sa aton ginoo kagtimalusan, ang aton Ginoo nagpadala sang iya mga gintutunan. Agud nga ibantala sa ila ang maayong balita sang kaluwasan. As the Father has sent me, so I send you. Hindi pagtimalus, kundi kaluwasan ang gintanyag sang aton Ginoo paagi sa iya mga gintutunan sa mga tao na nagpalansang sa iya sa krus. And finally, basi sa aton mga balasahon, inpakita sa Diyos ang iya Diyos doon nga kaluoy paagi sa pagpundar sang sakramento sang kapatawaran nga mo ang sakramento sang pagkumpisal naghambal ang aton Ginoo sa iya mga gitutunan, batuna ninyo ang Espiritu Santo. Kung ano nga mga sala ang inyo ginapatawad, ginapatawad sila. Kag ang mga sala nga wala ninyo ginapatawad, wala man sila ginapatawad. Ang sakramento sa pagkonfisar, amo ang pag isa kamatahong nga sakramento nga nagalarawan sang pagpatawad sa mahal nga Diyos sa pihak sang aton pagka makasasala Mankind will not have peace until it turns with trust to my mercy Pahayag sang aton Ginoo kay Sister Faustina Ang katauhan hindi makaangkon sa matuod-tuod nga paghidait kung hindi ini magliso kag magsalig sa akon Dios noon nga kaluoy. Ang para sa ako na mo ang purpose sang divine mercy Sunday nga kita magliso kag kita magsalig sa kaluoy sa mahal nga Dios. Isa sa mga rason kung nga may mga utod kita nga wala na nagasimba, bangod kay nadulaan sila sa pagsalig sa kaluoy sang Dios kinakabig nilang ila mga sala nga tuman na gid kadako nga ang ila balatyagon bisan ang Dios indi na makapatawad sa ila sala ini nga panimuot mga utod Though your sins be as black as scarlet, says the Lord, I will make them as white as snow. Bisan ano pa ka itum sang imo ka ugalingon bangud sang imo mga sala paputiun ko ina siling sang ginoo katulad sang yelo. Wala sang sala nga hindi mapatawad sang Dios kun dalun ina sa iya Dios nun nga kaluoy sa mga ibanghelyo, ginalarawan ang Diyos doon nga kaluoy sa mga palaanggiran nga gintudlo sang aton ginoo. Remember the three beautiful parables? The lost sheep, the lost cowen, and the lost son? Kadumduman pa bala ninyo ina? The lost sheep. Ang manugbantay bantay sang karnero magabiya sang 99 labang nga pangitaon yadtong isa nga nadula. The lost Cohen. Ang nadulaan sang Cohen gin tinluan niya ang bugus nga balay lamang nga makita niya ang nadula niya nga Cohen. And the product parable of the prodigal son. Ang amay na ama mapinatawaron nga sa pihak sang tanan nga kalainan, pagpasipala kag pagpakahuya nga ginhimo sang iya anak. Sa gihapon naghulat siya sa pagbalik sang iya anak. Agudihatag sa iya ang bugos nga pagpatawad. Kag nagpreparar pa siya sang isa kadako nga punsyon sang pagbalik sang iya anak na nakasala sa iya. Inita na nagapasali kung daw ano ka mapinatawaron ang mahal na Diyos. Finally, the Lord Jesus Himself offered us a prayer to be prayed in the very hour He breathed His last while hanging in the cross. Napatay ang aton ginoo sa krus. Mga alas tres, ang takna sa hapon. And this is a powerful prayer because this is about the divine mercy of Jesus. Kagang ini nga pangamuyo ginaagdas sang aton Ginoo nga pangamuyoon indi lamang sa mga devotees of the divine mercy kundi sa tanan nga nagatuo kag nagasalig sang iya Dios ton nga kaluoy. You expired Jesus. But the source of life gushed forth for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, unfathomable divine mercy, envelop the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which gushed forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us. I trust in you. Dungan kita? Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and in the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and in the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us. and in the whole world. Jesus, King of mercy, I trust in you. Amen. Magtindog kita. Ipahayag nato na ng aton pagtuo tanan. Nagatuo ako sa Diyos sa may okay, nga makagagawang sang langit Magbubuhat sang langit kagsang duta. Nagato ako kay Heso Kristo, iya anak nga bugtong nga aton ginoo, nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo, ginbunag ni Santa Maria Berhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlangsang sa krus na patay kaginlubong, na naog sa mga minatay, sa ikatlo kaadlaw na banhaw siya nga naghalin sa mga minatay, Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos sang Dios nga amay, makagagahong sang tanan. Gikan dito magakaripa siya liwat sa sang mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gigakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanahaw sa mga lawas, kaysa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga utod, magpangamuyo kita sa amay, agod ang iyanak nga nabanhaw, magtandog sa aton, kamag ayo sa aton, pagpangalisod, kagpagpalangluya. Sa dako nga pasalig aton nga isabat, ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Para sa amon Santo Papa nga si Francis, sa amon obispo nga si Jose Romeo, mga obispo, mga pari, mga diakono, kag tanan nga nagaalagad sa simbahan. Ginoo pabakura ang ila paglaom kag paghigugma, mga muyo kita. Ginoo dugga ang amon pangamuyo. pangamuyo. Para sa panguluhan sang amon pungsod, mga hukum, kag mga alagad sang kasuguan. Ginoo hatagi sila sing kaalam kag kaalwan sang tagipusuon. Agod ipaluntad nila ang hostisya nga may kaupod nga kaalwan kag kaluoy. Mga muyo kita. Ginoo dungga ang amon pangamuyo. Para sa mga pamilya nga nabudlayan, tungod sa mga pagtilaw sang kabuhi. Ginoo ipakita sa ila ang imo paghigugma kag kaluoy. Agod nga magpadayon sila nga magasalig sa imo kag makaambit sang kusog kag kalipay. Mga muyo kita. Ginoo dunga ang amon pangamuyo. Para sa mga nagapangasubo kag nagapangduha-duha, subong ni Tomas nga apostol, Ginoo pabakura ang ila pagtuo kag paglaong sa kadalagan ni Kristo sa sala kagkamatayon. Mga muyo kita. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Para sa tanan nga mga tumuloo, Ginoo, buligi kami sa paghimo sang panglawas nun, kag espirituhanon nga mga bulohatun sang kaluoy. Mga muyo kita. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Diyos nga amon na may tamda ang imo mga anak nga nagadangup sa imo, pabakura. Ang amon pagsali ka pagto, agon nga ibantala na ng kalipay nga dulot sa pagkabanhaw ni Kristo. Ngayon mo anak, kag amon ginoo. Amen. Amen.